Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas sa welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules sa Mayo 11 tuig 2022. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Report nga wala nag-duty ang mga traffic enforcers sa Bacolod, hindi matuod suno sa bitaw. Vice Governor Ferrer, may posibilidad nga mangin point man na ni President-elect Marcos sa Negros Occidental. Sa balita national, DepEd nagpahanumdum nga wala sang pamulitika sa mga graduation rights. Kadamuon sang overseas absentee voters, record high. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection. Action Radio Philippine Standard Time lasay sa 18. Pagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Hindi matuod sunod sa Bacolod Traffic Authority Office sa Bitaw ang nagagwang impormasyon nga wala na nag-duty ang mga traffic enforcer matapos ang resulta sang Mayo 9 nga eleksyon sa Bacolod City. Ginpahag ni Dennis Permang spokesman sang Bitaw, may pila lamang ka mga traffic enforcers ang wala naka-duty bangod sa malawig nga pagtrabaho sa adlaw sang eleksyon. Iban sa ila ang lapyo naghulat man sa resulta sang piniliay o kung nagmasakit. Ginpahag ni Perma sa karon balik na sa normalang duty sa mga traffic enforcers kag kompleto na. Sa record sang Bitaw suno kay Perma, 27 ka mga personnel ang regular samtang kapin 400 naman ang job order. Ginpahag sini nga silang magatrabaho tubto Hunyo 30 tuig 2022. Ini magluwas kung kuhaon sila sa gihapon sang masunod nga administrasyon. Nagpanumdom ang Comelec Bacolod sa mga kandidato nga nagdaog o kung nalutos man nga mag-file sang Statement of Contributions and Expenditures o kung SOSE. Ang SOSE, dokumento angon sa gingastuhan sa mga kandidato nagligad nga Mayo 9 nga eleksyon. Ginpahayag ni Acting Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito, bisan ang kandidato wala sang may gingastuhan, required ini nga magpasa sang SOSE. Ang form sang SOSE sarang ma-download sa comelec.gov.ph. Ang SOSE isumiter sa Comelec Bacolod para sa mga kandidato sa syudad kag ini ang ipasa sa Campaign Finance Unit sa Comelec Central Office. Sa dugang pang balita lokal, masakit ang kamatuoran. Ining reaksyon ni City Mayor-elect Albi Benitez sa palayag sang local political group nga Grupo Progreso nga misteryoso kag hindi mapatihan ang resulta sa isipay sang boto sa pagkalakade sa Bacolod nagligad nga eleksyon.
Suno kay Benitez, may kinamatarong man ang mga grupo sa pagreklamo sa resulta sang pinili ay ginpanindugan ni Benitez nga sa tion sang pagpangampanya, mayoriya sa mga tawo sa syudad ang nagaugyon kag nagapakita sang lubos nga suporta sa ilang nga grupo. Nagligid nga Martes sang gabi ginpahayag ni Mayor Bing Leonardia nga iyan ang ginatugyan sa legal team ang pagtuon sa posible paghimuon nga remedyo legal para liwat nga mausisa ang vote counting machine sa VCM sa iniagod masabat ang mga ginakwestiyon sang GP pati na sang ila mga sumalakdaga. Well, the truth hurts. It's their prerogative to do whatever they want. Bahala sila, no? But some campaign period, mabatsyaga naman. People were coming out of the streets. Pakita gid sila sa bugos na suporta sa amon. So, I knew we were on the win. Nabatian niya si Bacolod Mayor-elect Albi Benitez. Nagapati si Governor Bong Lacson nga maging point man ni President-elect Bongbong Marcos sa Negros Occidental si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ini ang reaksyon sa gobernador sa kadalagan ni Marcos bilang presidente na kaligid ng eleksyon. Matapos nga maproklamar sa Provincial Board of Canvassers, ginpanginabulahan ni Lacson si Ferrer bangon sa naangkon nga kadalagan sa ginasuportahan nga presidential candidate. Si Ferrer ang kalakip sa 28 ka mga local chief executives sa probinsya nga nagsuporta sa tandem nga BBM Sara samtang si Lacson ang nagsuporta naman sa kandidatura ni Vice President Leni Robredo. Sa datos nga ginpresentar ni Ferrer sa Provincial Capital Media, si Robredo ang nakakuha sang boto nga 638,932 sa Negros Occidental, samtang si Marcos may boto nga 601,049. Sunod kay Ferrer, 37,883 ang abansi ni Robredo kay Marcos sa probinsya, apang sa syudad sa Bacolod, si Marcos amo naman ang nagdaog sa mas sobra 8,000 ka boto nga abanse. Sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 21 Action Radio Philippines Standard Time GTX 500 capsule mga ka-action. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sang music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagpahanumdum ang Department of Education nga dapat hindi magserve ang mga graduation rights sang pamulitika kag eleksyon. Ini kasunod nga may guidelines na nga ginpapanaog sa pagpatigayon sang graduation para sa katapusan sang school year 2021-2022. Nagpagawa sang panumdum ang DepEd matapos nagtakop na ang Mayo 9 nga national kag local elections hagang patigayunon naman nga barangay kag SK elections sa mabot nga Disyembre. Liwatingin pahag sang DepEd ang pulisa nga ginadilian ang mga school personnel nga mangin imbolbado sa electioneering kag partisan political activity. Sunod pa sa DepEd, dapat wala man sa mga election-related paraphernalia ang naka-display sa pagpatigayon sang graduation. Pahayag sa Department of Foreign Affairs official nga record high ang kadamuon sa mga Pinoy nga nagpartisipar sa overseas absentee voting. Sunod kay Director Zoilo Velasco sang Overseas Voting Secretariat sang DFA, sa 1.7 million ka-registered voters, yara sa 33% o kung 550,000 ang nagboto. Ginpahayag ni Velasco nga nanabuan ang kadamuon sa mga botante sa tuig 2016 nga eleksyon nga nakarecord sang 31.45% o kung 432,706 sa 1.31 milyones ka mga nagparehistro sa nasambit nga panahon. Sa katapusan nga balita nasyonal, nagbiyahe na si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. subong adlaw padulong sa mga Estados Unidos para magtambong sa US-ASEAN Special Summit sa Washington, D.C. umpisa Mayo 12 tubtob 13. Si Locsin ang tiglawas ni Presidente Rodrigo Duterte nga ginapaabot mag-upod man si iban nga lideres sa Association of Southeast Asian Nations sa pila ka mga aktibidad nga pangunahan ni US President Joe Biden. Base sa statement halin sa FDA or DFA, magatutok ang summit sa pandemic recovery, health security, maritime security, climate change, clean energy, transformation, digital economy, trade, sustainable infrastructure kag iban pa. Magluwas kay Biden, ginapaabot man nga makasugilanon ni Locsin si US Vice President Kamala Harris nga miyembro sang US Congress kagang US business sector. Action Dale sa aton mga ka-action, isa ka report naton iya para sa aton sports. Tungod nga isa man ka gold medalist ang nakakuha ini dire mismo sa ang inigin kilala sa kay Mary Francine Padios nga amo ang nakakuha sa pinakauna nga bulawan nga medalya sa ika-31 nga Southeast Asian Games sa bahin naman iya sang Hanoi, Vietnam. Ini ang iyang radakan amo ang women's semi-artistic tunggal single event sang Pencak Silat. Ang si Padios nauna o kunaban si Hansini ang pambato man sang Indonesia nga si Pospa Arumsari sa finals. Kag sa karon ang dugang pagid sini nga detalye aton man bantayan sa pila ka pagpangalagad sang Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon.
Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 34. Hinyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Mayo 11 tuig 2022 sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Action ang Defensor Lisay. Kag Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Action Radio. Action Radio.